Sa number 2, 25 ka mga nagatrabaho sa gobyerno probinsyal ang nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Inibase sa pahayag ni Provincial Administrator Ray Fernando Diaz sa interview sa media. Sa 5 ka mga yara, ang ukunang sa 5, mayara sang job order worker, mayara man sang hire via agency. Wala sang regular nga empleyado sa 5 suno sa kay Diaz. Ilan na padala na sa Provincial Legal Office ang resulta para sa nagakaigo nga notices. Bilang policy, ang mga JO worker, mga contract of service o COS nga magpositibo sa paggamit sang illegal nga droga ang automatic nga wala gina-renew. Kung regular nga empleyado naman, ini ay nagpapaydalom sa rehabilitation kag sarang makabalik liwat sa trabaho kung naka-recover na. Ang routine nga pagpatigayon sa drug testing kabahin sang kampanya sa pagpabilin sa isa ka drug-free workplace. Dugang pa ni Diaz, kabahin ini sa pagpanghanda para sa renewal sa mga kontrata sang job order workers kag COS. 1,878 ang ginpaydalom sa drug testing sang Lunes nga nagalakip sang regular employees, JO workers, COS kag agencies pagkatapos mismo sang flag raising ceremony. May mga JOs staff, no? And then, in fact, pag yung mga outside na agency, no? Nga nag-positive. Wala Yes, guard. Wala regular to sa 5. Wala regular sa 5. Wala. So far as I'm concerned, hindi to regular employees. Pero wala ang problema ta sa mga guards may ara mong gyapon, no? As a matter of fact, may mga guards man nga nagpa-problema kita last time sa Teresita Landoni, no? I requested agency nga islan gitanan nga guards dira sa ospital.